Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa Bacolod, mag-asawa nga senior citizens nga sa buwan patay wala mabakunahan sunod sa ilang mga utod. Sa Himamaylan City, kampo sa militar gin lockdown matapos magpositibo sa COVID-19 ang 25 ka mga Scout Rangers. Sa San Carlos City, 8 ka mga job order casuals nagpositibo sa surprise drug test. Sekretary sa Negros Occidental Police Provincial Director, ginrelieve kaging kasuhan matapos madalahig sa illegal gambling nga ginraid sa Hinigaran. Kag sa tripping ni Roming, aton kadtuan ang mga matahom nga mga view nga hapos lang kadtuan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, hagna para sa single-use plastic products ang ginaabi-abi sa environmentalist groups matapos pasado na sa Kamara. Yara na sa third and final reading ang House Bill number 9147, ang hagna nga mag-regulate kag mag-untat sa paghimo sa mga single-use plastic. Suno kay Congressman Greg Gasataya, isa sa mga principal authors, mangin solusyon ini sa problema sang plastic pollution sa pungsod. Ang House Bill 9147 ang nagatuyo man nga mag-regulate sa manufacturing, importation kag paggamit sang single-use plastic products. Nalakip man diri ang paghatag sang nagakaigo nga multa kag incentive sa mga industriya kag business enterprises. Para kay Dave Albao, Executive Director sang Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated, makabig na nga dako nga kadalagan ang bill nga makapilaman ka beses wala matigayon pasar sa Kongreso. Nagapati si Albao nga may dako nga epekto sa negosyo kag konsumidor ang hagna, pero ginakinahanglan ini para sa environmental safety kag mahatagan solusyon ang problema sa plastic. Ang Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated ang grupo nga nagtukod sang wala usik economy project para mapahagan-hagan ang paggamit sang plastic. Sa number 9, paubos na sa karoon ang Janssen vaccine sang Johnson & Johnson yung gina-roll out sa probinsya. Sunod sa kay Provincial Health Officer, Dr. Ernel Tumimbang, ginabulubanta nga mga 1,500 na lamang ka mga dose ang nabilin kag ini ang sarang madispose sa isa lamang ka dulunganay. Priority sa Janssen ang mga senior citizen o kung mga yara sa A2 category agud tumalikawan na ang pagbalik-balik pa sa ila bangot ini ang isa lang ka dose. May ginapaabot ang probinsya nga 50,000 ka dose ng Sinovac vaccine kag ini ang madason naman nga i-roll out. Wala pa ugaling napatod ang petsa sa pag-abot sinisuno sa kay Tumimbang. Abdam lagpa nga nag-abot nga Sinovac ang para sa second dose, amo man ang AstraZeneca nga gikan sa DOH. Ang A3 na upod man sa rollout sa Janssen, ang A2 and A3 na upod na siya. But gina-prioritize talaga ang senior, kapay because single dose na siya barbo, hindi mo na pagpabalik ko ng mga tigulang bala. Kung may mag-abot sa ato na 50,000, what we do is we divide it into two, first and second dose. Unless nga magsiling ang aton nga COVAC sa national government nga okay, you utilize it for first dose. Basta may ara sila order. Sa number 8, Senador Riza Ontiveros ang nagpasar sang resolusyon agud tumausisa ang Smart City Project sa Dumaguete City. Nagpasar sang resolusyon kahapon si Senator Riza Ontiveros agud magpatigayon sang Senate investigation angot sa 174-hectare Smart City Reclamation Project sa syudad sang Dumaguete. Sandig sa resolusyon, kinahanglan sang urgent nga pag-imbestigar sa nasambit nga proyekto kag sa mangin epekto sini sa palibot kag komunidad. Nasaad sa resolusyon ni Ontiveros,
ang pahayag sang Philippine Association of Marine Science nga magahatag ini sang dako nga halit sa marine environment kag magaapekto man sa flood security kag palangabuyan sa masobra 900 ka mga mananagat. Isa pa sa questionable sa sini nga proyekto suno sa resolusyon sa senador ang EM Cuerpo Incorporated nga amo ang magahimo sang proyekto bangod wala man ini sang record na reclamation work kag posible dami lang ini sang isa ka Chinese state-owned company. Pero bisan pa sang madamo nga kwestiyon kag pamalabag sa pila ka mga grupo, padayon man ang pagsugilanon ni Dumaguete City Mayor Felipe Remolyo sa mga stakeholders. Sang Miyerkules, siya nakigsapol sa mga business owners kag iya ginpahayag ang mangin benepisyo naman sang sini nga proyekto sa kadam-an, ilabi na sa mga wala sang trabaho. Sa number 7, sa Kabangkalan City, isa ka pastor ang pilason matapos matiruan sa ginaaligar mga kawatan. Padayon niya ginabulong karon sa ospital ang 58 anyos nga pastor sa barangay Tan-awan sa Kabangkalan City matapos matiruan sa mga kawatan nga nagsulod sa ilang simbahan. Sunod sa kay Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief ng Kabangkalan PNP, gilayon lang nga gintiro sang isa sa mga sospek ang biktima nga si Abner Navarro matapos niya gunsisa sang makabatsag nga may nagsulod sa simbahan. Ikatatlo na kabeses sunod sa pulis nga ginsulod siyang kawatan ang among simbahan pero wala man sila sa may nakuha sa among tion bangod sa nabugtawan ang pastor nga amo ang natiruhan. May identity naman sa karon ang PNP sang duha ka mga sospek. Sa number 6, 8 ka mga persona arestado sa drug den lakip na menor de edad sa San Carlos City. 7 ka mga persona ang gindala kahapon sa San Carlos PNP matapos sila maaresto sa sulod sang isa ka drug den sa buy-bust operation sang PIDEA kag PNP sa Barangay 5 sa San Carlos. May isa man ka menor de edad nga naabtan sa sulod sang drug den kag siya ang gin-rescue sang otoridad. Ang subject sa buy-bust amo ang nagapadalagan sang drug den nga si Nico Aliera malapit sa 82,000 pesos nga balor sang iligal nga droga ang nabawi sang operatiba sa mga gindakop. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa 7 ka persona. Sa number 5, Sekretarya sang Negros Occidental Police Provincial Director ginkasuhan kag ginrelieve matapos ma-involve sa illegal gambling. Ginrelieve sa headquarters sa Negros Occidental Police Provincial Office ang pulis nga sekretarya ni Provincial Director Colonel Romy Palge matapos maaresto ini sa illegal gambling operation sa Barangay Kiwi sa Hinigaran sang Domingo. Sunod sa kay Palge, isang iya sekretarya nga si Police Master Sergeant Bebzi Nicor sa 6 ka mga persona nga naaresto nga nagahampang sang baraha. Gani ilaman gilayon niya ginrelieve si Nicor bangod sa wala ginatolerar sa PNP ang illegal gambling, ilabi na kun mismo pulis ang imbulbado. Ginausisa pa sa NOCPO sunod sa kay Palge kung ano ang involvement sa pulis nga malawig na nga nagaserbi bilang sekretarya sa mga nagapungko nga provincial director. Gipasakan ang kaso kriminal kag administrative charges batok kay Nicor. According, nandun yung secretary ko. So, sinama nila sa station at sinabi ko, istigahan nyo ng maayos ng kasi tolerate yung mga illegal gambling kagaya niyan. Actually, itong ang involved na natin ay PNP. Sa number 4, 5 ka mga voter registrants sa nagkalain-lain nga barangay sa Bacolod ang gindisaprubahan sang Election Registration Board. Tigayo na nga nakapapanaog sang resolusyon ng ERB sa 77 ka mga gin-oppose nga voter registration application. Suno kay Attorney Catherina Trino Canya,
ang elections officer sa Bacolod Comelec kag pamuno man sa ERB sa 77 nga ginpaidalom sa hearing, 5 ang ilang nga gindisaprubahan. Suno kay Trinio Kanya, ininatungod nga indi na sila mga residente sa mga natungdan nga barangay sa Bacolod sang tion nga ginpatigayo ng ERB hearing. Sarang ini sila sa gihapon maka-apply bilang voter registrants ng syudad pero dapat bilang residente sa mga barangay na kundiin sila sa karon ang nagapuyo. 302,168 na ang registered voters sa Bacolod as of June 30. Padayon pang voters registration tubtub sa Setyembre 30 kag sa Oktubre naman ang masunod nga ERB hearing para sa mga bag-o nga nag-apply. Natalana naman nga magpagwa sang schedule sang satellite registration ang Bacolod Comelec para sa bulan sang Agosto kag ini ang gintalana sa kada Biyernes kag Sabado nga mga adlaw. Nakakugid man na sila nga hindi na sila dira residente sa ina nga lugar currently. Pero previously dira sila naga-star man gid as proof begin present nila ila ID sa ina nga lugar. But during the time sang ERB hearing nila hindi na sila dira naga-stay, nag-transfer na sila sa iban nga barangay. So that is why nga gin-disapprove naton sila for registration sa ina nga mga barangay. But yes, pwede pagit sila gyapon niya makaparegister sa barangay nga kung diin na sila subong nagastay. Sa number 3, 8 ka mga job order casual sa San Carlos City nagpositibo sa gitpatigayon nga surprise drug testing. Inibase sa inisyal nga resulta sa nagapadayon karon nga drug testing sa mga empleyado sa syudad. Sunod si kay Mayor Renato Gustilo, natungod nga sila ang mga job order workers, hatagan sila sang 1 ka semana agud tumatapos nila ang ilang trabaho. Kag pagkatapos ini, hindi na sila sarang makabalik pa sa ilang trabaho. Patag ni Gustilo, ang surprise drug testing sa mga permanent kag casual employees, lakip na mga job order workers ang tuigan nga ginapatigayon base man sa mandato sang gobyerno para sa isa ka drug-free government office. Ang mga nakaschedule nga magpaidalom sa drug test ang dapat nga magpakikita gid kag magpaidalom sa drug test. Pagluwas na lamang kung may nagakaigo nga rason kasubong sang official travel o kung nagamasakit. Sa Lunes pa nagsugod ang drug testing sa mga empleyado kag ini ang batch by batch. Ang mga regular o permanent employees naman nga magpositibo sa paggamit ng illegal nga droga ang ipaidalom sa due process. Pero sunod sa kay Gustilo, sa masami, ini sila ang ginaistorya na lang kag naga-voluntary resign para malikawan na lamang ang posible nga kaso nga atubangon. Napahalintong 8? Amo na mga job order na. Ay, okay. That's on ginahimo taman siya surprise na itong hindi magtungha, hindi bala magpakita. Kung hindi siya magpakita agad, automatic para auto siya. Meaning, nga hindi ka magpakita. Oo. Kung job order na iya mayor, pero kung regular, ginasubject siya sa due process. Agad proseso, istoryahan lang natin. Pag hindi siya mag-resign, ipagit as proseso, dahil lang di siya kaso. Sa number 2, kampo sang 542nd Engineering Battalion ang ginpaidalom sa lockdown matapos nagpositibo sa COVID-19 ang 25 ka Scout Ranger. May 13 lang ka-active cases ang syudad sang Himamaylan sang pagsugod sang bulan sang Hulyo. Ugaling, hinali ini nagsaka sa 38 sa matalupangdan sang COVID-19 Health Division Team nga nagpositibo sa COVID-19 ang 25 tanan ka mga katapo sang 16th Scout Ranger Division nga naka-station sa 542nd Engineering Battalion sang Army. Gani gilayon man nga ginmanduan ni Mayor Raymond Tungson nga ipaidalom sa temporary lockdown ang kampo sa militar sa Barangay Karadjuan. Gikan sa nagkalain-lain nga lugar ang mga nagpositibo nga katapo sang Army. Padayon ang ginahimo nga contact tracing sang syudad agud ma-contain ang COVID-19. Isolated at hindi katama ang incident niya. Yun ang sa mission bus mandagay kami sa Quick Tank Road po. For a little higher than 50. Pero ang before, high 100 kami, almost 100 kami. Before, no? A few months back, no? Pero nagtagtag na siya. Nagtagtag na siya. So, ang pangamayun, tatang daw mag-city na lang din. And then, to all the Mamaynanon, mga bayan ng kita, no? Doon just continue to practice COVID protocols na to.
importante para manubat ang ating pangbansa. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mag-asawa nga senior citizens na sapwan nga patay sa sulod sang ilang nga balay sa barangay Mansilingan sa Bacolod sang kahapon. May mga nagsiling nga bag-o lang nakatapos bakuna ang mag-asawa pero sulod sila nga mga himata, wala pa sila mabakunahan. Patay na sa masapuan kahapon ang mag-asawa nga Rene kag Jane Gargoles, lunsay 67 anyos, sa sulod sang ilang nga balay sa Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan sa Bacolod City. Sunod sa kay Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station 7, nagpangayo sang bulig sa otoridad ang hilablo sa mag-asawa matapos magpanawag ini sa iya tiyo ag tiya kag wala sa may nagasabat. Sang pagbukas ang balay, naabtan nga nagahigda na sa separado nga kwarto ang mag-asawa nga wala na sang kabuhi. Wala sa may nakita nga foul play sa ila kamatayon sunod sa kay Bonilla, kag sa ila initial nga investigation may cervical cancer ang misis, samtang posible naman na cardiac arrest ang iya nga mister. Posible Miyerkules ang gabi napatay ang mag-asawa sunod sa kay Bonilla bangod nakaistorya pa sila sa ilang nga himata Miyerkules ang hapon. May nagwa nga sugilanon nga bag-o lang nakatapos sa pagpabakuna ang mag-asawa. Pero paatag sang utod sang lalaki, wala sang kaangtanan sa bakuna ang kamatayon sang ilang nga utod kag sang iya nga misis, kag wala pa man sila gani makapabakuna para sa COVID-19. Kag sa tripping ni Ruming, tuyag nyo wala magkadto kung magpa-picture sa mga lugar nga may mga matahong nga view pero ginatamad ka mo maglakat. May suggestions kami para sa inyo. Hindi tanan sa aton na namian magsigi lakat o kung magtaklad sa mga kabukiran. Ang iban, luyag lang magbiyahe pakadto sa lugar nga may mga matahong nga view pero wala sang laktanay. Kung pwede palang gani mag-drive-thru pakadto sa sining nga mga lugar, i-drive-thru ta na di bala. May natultulan kami nga malapad nga suba kag instagrammable ang view. Kag dako nga waterfalls nga ara lang gid mismo sa higad sang dalan. Wala ka na sang lakton, kibuton ka lang sa highway. Kag ang pinakamanami, kay malabot ini sang auto, motorsiklo o kun sa pagbike man. Diin ini, ato ni discover sa buwas 10 AM sa tripping ni Rumi. Barb miyara ka tao nga gusto mag-enjoy, maglagaw sa mga nature trip, for example, but wala gana maglakat. So, amo naman yung mga lugar yung ipagtultol naman. Pwede, lagawan. Hindi ka na kinanan maglakat lawig, aral sa segad sa dalan. Balik kong bagaming inis yung magpakapoy. Oo, wala. Effortless. Enjoy lang sa view nang wala bala stress sa physical nga laktanay. Oo. Actually ba namin, kung magtulog ka lang gid sa view, di ba? Kaka-relieve ka naman ng gidya mo. Actually, makalantaw ka, imagine na Barb, sa segad sa dalan, may waterfalls. God sake. Medyo hindi man hindi maging gagagsak sa dalan. Depende kis as a current. Oo. Pero ba kibot kami gani pagka namon first time pag-drive, ara sa magpisa dalan. Uy, ara na. Oo. Kasi una guruming antes ng dalan yati do ka. Kag wala gid dalan sa una sa lugar. that's Subong may why. dalan na. Though it seems kalapit ka na lang. Kag tapos sa nigaduan ng Barbuas Bantayan 10 AM. Kaaga po itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.